Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Arabians for Men and Women. Iyan siya ni Montal. Pwede pa lalaki, pwede pa babayi, pwede pa tanan. Kag tanan nga pahamot mo na kung tulokon. Kag o de parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit kag makahang kag madalom. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have cardamom, lavender, kag red thyme. Ang cardamom, pampakahang. Lavender, presko kag tinlo nga nota. Kag red thyme, nang bastante na siya kag kusog nga herbal nga nota. Kag for the mid, we have rose, patchouli, kag vetiver. Ang rose, matamis nga bulak. Patchouli, matamis man siya nga dumi pagkaduta nga madulom nga nota. Kag vetiver, ng kuskus, duhilamon kung simutan. Kag for the base, we have agarwood, leather, ambergris, kag musk. Ang agarwood, pampadalom. Leather, paha kung simutan. Ambergris, maalat, kag mainit nga nota. Kag musk, nga gadakop sing hamot para hindi magtudutudo lapta. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may ba pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. So, naman, bye-bye!